Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawinor, good afternoon and welcome sa Heart Stories. Kaupo din naman si Kuya Bibo, syempre, padayunon ta ang aton sining pagbasa sa mga sulat, no? And as I've said, ini nga letter gintigana ko gid, ginaaman ko gid sa subong nga okasyon sa Valentine's Day mismo. And this letter is coming from Jem, no? Isa ka 52 anyos nga letter sender naton. Bago natin umpisahan ang iya sining nga sulat, kawinor, basi ka mo man may mga tagsa-tagsa ka mga heart stories. May mga problema pag-abot sa patag sa paghigugma o kung ano man ang inyo sining nga mga palaligban o inspirasyon na gusto man nga i-share diri sa aton nga programa. Pwede nyo gidina isalig sa aton nga heart stories sa email sa dearheart1079@gmail.com. O hindi ganin sa atin sining Facebook page kay kadaman sa aton na nagagamit sa Facebook, no? I-message nyo lang ina sa akin yung Facebook page, Kuya Bibo Heart Stories. And kung wala nyo pa na-like ang na-follow, please do it na lang. Valentine's Day man subong, regalo nyo na lang na sa akon. Anyway, this is it. Time to read our Valentine's Day featured letter for today. Siling niya sa iyang sulat, maayong hapon, Kuya Bibo. Ako gali si Jem. 52 anyos na kag may 3 ka mga kabataan. Kabay nga, ining akon heart story, ang mabaton mo man kag matagaan sang oras sa kahanginan. Hindi nangin madali ang akon nga love story, Kuya Bibo. Kadamo sang kasakit nga inagihan. Pero tungod sa pagpalangga, nahimo ko nga magpakatangaman sang kapila ka beses. Kag sa dalayon, Kuya Bibo, nga pagpangamuyo sa Ginoo, nga mabag-o ang akon nga bana. Ginsabat niya ini. And I hope hindi pa ulihi ang tanan para sa amon nga panugod. Liwat sang amon malinong na nga pangabuhi. Kuya Bibo na lang itawag ko sa imo maski magulang ako sa imo, no? Tungod, nakasanayan ko nga mamati sa imo heart story nga ginatawag ikaw, Kuya Bibo. No offense meant, Bibo ha, sa akon nga endearment sa imo. Well, that's okay for me, Madam Jem. I prefer din na tawagin Kuya Bibo, no? It's not the age. Sa pagbadayon ko, nagsugod ang akon nga love life. Sang makilala ko, kag mag-abot sa akon kabuhi si Lemuel. Isa siya ka pulis, Kuya Bibo. Pero bago pa siya nangin pulis, childhood sweethearts na kami. Mahambal ko nga siya nagid ang lalaki nga una kag katapusan ko nga palanggaon. Since high school, kay magkababata kami, mahambal ko siguro nga ka-MU ko na siya. Tapos naging boyfriend. Hasta nga naka-college na kami kag sa matuod, nakabrikanay pa kami makapilaman ka beses. Ang usual nga ginaagyan sa magkahagugma na agyan manamon. And ang isa sa pinakamalawig namon nga breakup, naglabot man siguro sang mga 1 year. Sang manugsulod na siya sa PNP sa do. Kag during that time, daw nagkulang kami sa pag-intindi man sa isa kag isa. Gani, nagabot sa point nga
magbulaganay na lang kami. Kaya mo ini ang sa pamatyag namon makapamaayo sa amon. Kuya, sang na-realize namon nga palangga pa namon ang isa kag isa. Kag saliwat niya nga pagpangayo sa akon sang kahigayunan. Kay pareho pa kami nga libre man sadto. Para kuno mapadayon namon ang amon na utod nga relationship. Nagpasugot ako, Kuya Bibo. Kagliwat nga nagsalig sa iya. Tungod, wala man nadula ang akon nga pagpalangga kay Limuel. Kuya, mahambal ko nga nangin mature na kami pareho sa amon nga liwat nga pagbalikanay. Maka-communicate na kami maayo, kag makaya nga intindihon ang mga tagsa-tagsa ka mga diferensya, kag kakulangan sang isa kag isa. Do kadali na para sa amon nga maistoryahan kag masettle ang mga issues. Gani, mahambal ko nga medyo naka-take off man sang maayo ang amon liwat nga pagtukod sang amon nga relasyon. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawinner, welcome back sa ating Heart Stories. Kaupad nga si Kuya Bibo sa mga Valentine's Day. Padayunan ko na sa pagbasa ang sulat sang aton sininga letter sender nga si Madam Jem. Siling niya pa diri, Kuya Bibo, nangin masadya ang amon nga relasyon ni Limuel sa liwat namon nga pagbalikanay. Kag after 2 years, nagdesisyon naman kami nga magpakasal. After namon na hibaluan, nga nagabusong na ako. Happy gid ako sa pagsugod sang amon, pagtukod sang amon nga pamilya. Very responsible gid ang akon nga bana. Kag asikaso niya gid ako, halin sa akon nga pagbusong, tubtub nga nabunag ko na ang amon subang nga si Junjun, Kuya Bibo. Siya si Lemuel Jr. Amo na nga si Junjun ang iyangayo. Kay gusto gid ni Lemuel nga mangin junior dayon ang amon una nga anak. Kag tuman gid siya ka malipayon, Kuya Bibo. And after 2 years, nagbusong pagid ako sang amon bata nga babayi. Kagin pangalanan namon siya kay Angel. Sa sulod sa 5 katuig namon nga kasal, Kuya Bibo, mahambal ko gid nga almost perfect ang amon nga relasyon. Kay mine, wala gid sang gamo si Lemuel, kag responsable gid sa pangabuhi. Dumahambal ko nga hindi siya typical, no, nga ara sa serbisyo sa kaangay niya nga propesyon. Nga maangot sa stereotyping nga nagapang babayi. So mahambal ko, tama ako kaswerte sa iya. Kag siya pagani na permi ang nagapang grocery, no, para sa amon balay, taga-sweldo niya. Kag dako gid nga parte sang iya nga sweldo ang ginahatag niya sa amon para sa iba pa namon nga mga galastuson. Kag para kuno nga makasupot-supot kami sa pang-eskwela sang amon mga kabataan sa pila ka adlaw. Pero sa wala ko ginalauman, Kuya Bibo, gulpi lang nga nag-iba ang batasan ni Limuel sang na-assign na siya sa iba nga banwa. Kag medyo malayo ini sa amon nga pamilya niya. You're
listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Welcome back in our Heart Stories. Sa kasugpoy ni isang sulat na ginpadala sa aton ni Madam Jam. Kuya Bibo, na stress gid ako kag namaguhan. Kay man, kung sang una, taga-adlaw nagapauli si Lemuel sa amon balay. Subong kinahanglan niya nga mag-board bangod sa layo nga lugar siya maga-serbisyo. Ambot kuya, nga sang una nga nagpalayo sa amon si Lemuel, nga abala nga daw iba man ang nabatyagan ko. Dugangan pa ang pasingit ko, Kuya Bibo, kay nabalaan ko nga nagabusong naman ako sa ikatatlo namon nga anak. Kuya, hindi lang tungod sa gamay na lang nga kantidad nga ginahatag niya sa akon taga-sweldo ang rason nga nagaka-stress ako. Pero bangod kay nagaduda ako nga may babae siya sa bag-o niya nga assignment. Kag wala gid ako nagsala, kuya. Bisan nagabusong ako sadto, ginbilin ko ang duha namon ka bata. Kagin sorpresa ko nga bisitahon si Lemuel sa iya nga istasyon. Kag tama ako sa ako nangin suspetsa nga may ginakabuangan siya nga iban nga babae. Kag hamakon mo, may magiging ikaduha siya nga subang sa iya babae. Sanggin prank ako si Lemuel. Nagpangayo siya sang pasaylo, kay nagahambal nga nagaduda ini nga hindi kuno iya ang bata nga ginabusong sang babae niya. Nagaplano naman siya gani kuno nga mapa-assign diwat sa iban nga assignment para mapalagyuhan ang babae kay ginagamo man siya sini. Oo, Kuya Bibo, hambalon nyo na lang gid nga martir na kong martir. Pero para sa amon tatlo ka mga bata, ginpili ko nga magpatawad. Kag si Lemuel, nagpasalig na ini nga hindi na magliwat. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, balik diri sa atin sininga program Heart Stories. Kaupod nga ba si Kuya Bibo sa 107.9 Winner Radio. Oy, saliwat, happy Valentine's Day sa tanan. Sana in love kayo ngayon, no? Pero kung hindi man, no, okay lang ma-in love, no, sa mga bagay-bagay nga makapahalipay sa imo, no? Anyway, padayunin ta sa pagbasa ang sulat sa ato sining letter sender for today nga si Madam Jam. Kuya Bibo, wala gid natuman ang iyang pangako. Sa bago naman niya nga assignment, layo man gihapon sa amon nga banwa. Gani, nagsugod naman ang akon nga kalbaryo. Nabantog dayon ang huring-huring nga may bag-o na naman nga babae si Lemuel.
Gaugtas ako huo. Pero may mga obligasyon ako sa amon 3 ka mga kabataan. Kag hindi lang dira, naguntat si Lemuel sa pagpinang babae niya. Actually, amo nang hambal nila bala nga kung sa diin madistino, bag-o naman nga chicks. Amo gid na ang akon nga bana, Kuya Bibo. May babae siya kung diin siya nga lugar na assign. Daw kanami kumuson ang nawong ni Lemuel kag ang mga babae niya. Kuya, pero anong mahimo ko? Daw haruson niya na gani kami diri pulian sa amon nga balay. Kag wala na ako permis ang kaisog nga i-confirm pa ang pambabae niya. Kaysa kadamo nila kuya, maski ako do natakan naman. Tubtob nga, 7 years ago lang, Kuya Bibo. Nakakilala naman siya sang bataon nga babae. Ginpuyo niya ini. Kag didto, nabunag ang iya nga ikatatlo nga subang sa babae nga ini. Masakit, Kuya Bibo, nga sa sulod sa malawig nga tinuig, daw hindi ko naging mabatyagan nga bana ko siya. Daw sa mga kabataan na lang namon ang responsibilidad niya. Honestly, wala siya gapabaya sa pagsustento sa mga kabataan niya. Amo lang na ang isa sa mga good sides niya, Kuya Bibo. Pero sang last year lang, Kuya, masubo nga balita, na-stroke si Lemuel. Kag bangod, hindi na siya able nga magtrabaho. Nag-advise na lang iya opisina sang iya early retirement. Kag bangod sa sitwasyon ni Lemuel nga sa laguron, kag dapat alatindiron na lang. Ginbayaan ini sang iya nga kabit, kag ginbaylo sa iban nga lalaki. Dito kag nakamuklat si Lemuel siguro. Kag nagtawag sa akon nga nagahilibion para sugaton. Kag luyag niya sini nga magpauli sa luyo ko. Nagapangayo sang kapatawaran namon sang mga kabataan niya. Kag Kuya Bibo, maski ano kadako ang nangin kasalanan sa akon ni Lemuel. Nagpangibabaw sa gihapon sa akon ang magpatawad kag magpalangga sa iya. May edad na kami. Kag siya, kaluluoy sang iya sini nga sitwasyon. Gani ginpili ko nga batunon siya, kuya. Maski sa likod man sang pensar ko nga kadlawan ako sa mga tao ang pagahimuon ko nga pagpakamartir. Pero amoy na ang kamatuoran, Kuya Bibo. Nagsumpa ako sa atubang sang Ginoo nga palanggaon ko siya sa kasakit kag kalipay. Till death do us part. Wala sing adlaw nga nagahilibion kag paliwat-liwat nga nagapangayo sang pasaylo si Lemuel sa akon kag sa iyang nga mga kabataan. Kag kami ginpili namon nga magpatawad sa iya. Tungod kami ang pamilya niya. Kabay nga ang mga sala nga nahimo niya ang mamatawad man sang mahal nga Diyos. Sa tuod, Kuya Bibo, wala na dula ang pagpalangga ko sa iya bisan ano pa ang ginhimo niya sang una.
Kagdako gid ang pagpasalamat ko nga ginbaton man siya sang amon tatlo ka mga kabataan. Ang subang gani namon nga si Junjun, bangod may trabaho na, amo ang nagahatag para sa mga kinahanglanon niya sa mga bulong sang iya nga amay. Sa karon kuya, padayon kami nga nagatinguha nga makasugod sang kabuhi nga may kalinong kag malipayon. Kahibalo ako nga pagbuot man ini tanan sa makaako. Kag ang tanan nga natabo sa amon may purpose. Kuya Bibo, I am one of your avid listener gid diri sa imo heart story. Kag gusto ko man mag-share sang akon inagihan sa kabuhi. Kag kabay, may mapulot man nga mga leksyon ang imo tagpalamati sa akon life story. Sa amat-amat, nagaayo man ang pilas sang kahapon sa amon ni Limuel. Kaghanda ako nga unungan siya tubtub sa nabilin namon nga kabuhi diri sa kalibutan. Amoy na ang pagpalangga. Kung kaisa, kinahanglan mo magsakripisyo. Kagpilion mo nga magpalangga sa gihapon apisan nga ginsakit ka sang tawo nga ginpalangga mo sang lubos. Sa liwat madamo gid nga salamat ini si Jem. Kagamoy niya nga ako niya heart story. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. You're on 107.9 Winner Radio. Kawinner, this is Heart Stories. And we're down to the final segment ng ato sininga programa. Subong special day for the hearts, no? Sa liwat, happy Valentine's Day to all. Kabay nga malipayon gid ang inyong sininga mga tagsa-tagsa ka mga tagipusuon sa sining mga tinion. And going back to Madam Jem's letter, I guess she don't need much of an advice here, no? Kag gusto niya lang man nga mag-share sang iya sining nangin mga inagihan sa kabuhi sa subong, no? Somehow after the sacrifices, after sa mga pag-antos, ginpili niya nga magpatawad kay makapanugod liwat, no? So that's why, Kawinner, I prefer to read this letter on Valentine's Day para makahatag man siyang inspirasyon sa tanan. Ang heart story mo, Jem, or Ma'am Jem, is indeed a true manifestation of true love. Love means sacrifice. Sometimes, love also defines forgiveness. And with your story, true love wins. Madam Jem, you have proven us the purest kind of love. So precious, like a gem, no? No pangalan mo lang, Madam, no? Ang paghatag mo sa pagpatawad sa imo bana, despite sa tanan nga nahatag niya nga kasakitan sa imo, bangod sa pambabayi niya. Duway katapusan niya pambabayi, no? Kay ti sa naambal mo gani kada destino, bag-o nga chicks. Tama ka bugat nga dalon sa pangabuhi. And I salute nga nakaya mo ini tubangon tanan. And your story is worth to share because this will surely touch the hearts of most lovers, no?
especially ng mga hopeless na. Especially on this special day for the hearts. Never nangin madali ang imo kabuhi. Nga sa adlaw-adlaw, naghatag sa imo sang pasakit. Yet, after all that happened, you chose to forgive and willing to love more. Tumalagsahon ina. And for sure, hindi na makaya obrahon sang kadamaan sa aton. Kung sa imo nag-work, sa iba, might be a failure. Hindi ini mahimo sang kadamaan, especially sa mga ginpasakitan man sang todo, kaangay mo. But this is indeed a manifestation of true love sa nahambal ko na kaina. And I also admire sa imo nga pagpadako sang imo mga kabataan, Ma'am Jem. Kay maski paano, no? Sa mga inagihan nyo sang imo sining nga husband, maski ano pa kalain sang ilang nga amay, kag sa mga kasalanan nga nahimo sini sa imo, kag sa iyang pamilya, nahimo mo nga maipabilin ang respeto kag pagpalangga nila sa ila tatay. And I am sure, hindi ini nangin mahapos sa imo tanan. Ang respeto kag pagdayaw, ginahatag ko sa imo, Madam Jem. And I am praying that the good Lord will heal all the wounds and ease all your pains. Kag mangin happy na ikaw. Totally happy and free sa tanan nga mga pasakit sa kabuhi. Especially sa imong tagipusuon, sa imong balatyagon. You deserve the true happiness sa subong and forever. And for Sir Limuel, kabay nga ang iya sining paghinulsol kag sinseridad sa liwat nga pagbalik sa inyo, ang para na sa kaayuhan sang pamilya ninyo. Sa liwat madamo gid nga salamat sa pag-share sa Heart Stories. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.